Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kikat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himalaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod PNP, nagpatag nga wala sa may natabo nga abduction sa kagabi pero may lagsanay. Abogado sa Sagay 9 massacre victims kag mga aktivista nga ginpangaresto ginbuno sa Iloilo. Sa Cadiz City, mag-Iloy na patay bangod sa pagkalumos. Masobra sa 3,000 ka mga health workers sa Bacolod, una nga mabakunahan sa Sinovac. Kag sa Good Vibes, atong saksihan ang mga pagbago sa suludsang Art District sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa madasuna nga semana magasugod ang Department of Education sa pagparehistro sa mga estudyante para sa school year 2021-2022. Ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Dr. Gladys Amilaine Sales nga ginahulat na lamang nila ang memorandum gikan sa ilang national office kung paano patigayunon ang registration. Kada tuig bulan pa lang sa Enero, nagasugod na ang registration sa DepEd para sa palaabuton nga school year. Pero karon nga pandemya, sini nga bulan na lang sang Marso magasugod. Automatic nga i-register sa DepEd ang mga estudyante nga naka-enroll na kag magapadayon sa madason nga school year. Sa mga ginikanan naman nga luyag isaylo ang ila kabataan sa iban nga buluthuan, kinahanglan gid sila nga magpahibalo sa manunudlo sang bata. Hindi pa karon mapatud kun sarang na nga ibalik sang DepEd ang face-to-face classes sa pihak sang kabudlayan sang pagtuon sa mga estudyante pinaagi sa distance learning. Pero I guess may online registration facility na iyapon himuon ang kada eskwelahan para make sure ginagay pala nga nag-confirm din sila nga mapa-enroll sila gihapon sa sina nga school. Ang iba nga nagaplano mag-transfer sa ibang public to private, private to public, or sa ibang mga nag-relocate sila. So makikita sila sa kundi ini eskwelahan nga nakita nila nga sa iluhan nila. Sa number 9, sang sinigid lamang nagwa ang Negros for Lenny pati na ang panawagan para sa kay Mayor Sara Duterte nga magpapili sa pagkapresidente para sa 2022 elections. Pero sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, hindi sa kabahin sang kung anuman nga grupo. Sa iya nga bahin, magahulat siya sang filing sang certificates of candidacy kag amo ang pagdesisyon kung sino ang iya nga mangin kandidato para sa masunod nga piniliay. Kung may mga tarpaulin man nga makitaan sa nagkalinlain nga bahin sang syudad sunod kay Lacson, pwede lang man basta wala ini sa government property. I'm not part of any, no. Ako, I would just wait until after they file their certificate of candidacy. For as long as they don't put it in government property, no, provincial government. But if they put it in the perimeter fence, then I will have to ask them to take it out. Sa number 8, babayi pilason matapos nga ma-sideswipe sa motorsiklo. Duha ka nagasakay sa motorsiklo ang pilason man. Pilason ang isa ka babayi matapos siya ma-sideswipe kagabi sang isa ka motorsiklo sa bahin sang CL Monte Libano Drive sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Sandig sa investigasyon sang DRRMO Bacolod, nagapanglakaton lang sa kilid sang dalan ang babayi sa nadulaan sang kontrol ang nagadala sa motorsiklo. Gani iya nga naigo ang babayi nga yara sa sidewalk. Ang duha ka lalaki nga nagaangkasanay sa motorsiklo ang pilason man matapos matumba ang ilang nga motorsiklo. Lunsay nakainom ang duha suno sa mga responders. Pareho nga ginabulong sa ospital ang tatlo ka mga napilasan. Sa number 7, sa Cadiz City, mag-Iloy patay matapos nga malumos. Ang masadyala kung tani nga pagpaligo sa baybay sang Iloy upod sang iya duha ka mga anak kag duha ka mga hinablos ang nagresulta sa isa ka trahedya matapos malumo sa baybay ang mag-Iloy. Ang napatay nga mag-Iloy si Melanie Alo, 30 anyos kag iya 11 anyos nga anak nga si Mary Beth.
Sa investigasyon sa Cadiz City PNP, nagpaligo sa baybay sa bahin sa Purok Sambag sa barangay Tiglawigan, sanday alo kagang iya nga mga hinablos kahapon sang aga. Nagsaka ang tubig sa baybay suno sa mga pulis, gani ginhingagaw ni alo nga ginpatakas ang iya nga upod nga mga kabataan. Iya una nga ginsalbar suno sa pulis ang iya duha ka mga hinablos kag iya isa ka anak. Ginbalik niya sa baybay ang iyang anak nga si Mary Beth pero bangod sang makusog nga balod, wala na sila nakabutwa kag pareho nga nalumos. Giningagaw pa dala sa ospital ang duha pero wala na sila matabangan pa. Sa number 6 Negros Oriental, may 20 ka new recoveries kag 15 naman kadunga nga kaso sa COVID-19. Kadaman sa mga recoveries ang gikan sa Dumaguete City, humalin sa 40 nga active cases. Yara na lang karon sa 27 ang active COVID-19 cases sa Dumaguete. May 15 man ka bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Sa karon, yara sa 142 ang total active cases sa probinsya. Sa Negros Occidental, may 7 man kaduga nga bag-o nga kaso sa COVID-19. Sila ang lunsay mga locally stranded individuals nga nagpauli sa probinsya. Ang Bacolod ang may isa man kaduga nga kaso. Sa datos sa Bacolod City PIO, 69 ang active cases ng COVID-19 sa syudad. Sa number 5, nag-convene ang kahapon ang Negros Occidental COVID-19 Vaccination Task Force para i-finalize ang rollout sang pagbakuna. Sa Murcia na patigayunon ang dry run para sa COVID-19 vaccination tigaylo sa Banwa sang Candoni. Ining natalana sa Marso 12 suno sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpamuno sa pagsinapol kag gin-finalize kung sino ang mangin katapo sa mga subcommittees suno sa kay Diaz. Isa sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang amo ang pagkampanya para sa public acceptance sang bakuna. Sa San Carlos City naman, gitsugdanas ang City Health Office ang serye sang information campaign. Tinutuyo sini nga mapabakod ang pagsalig sang komunidad sa pagbaton sa bakuna kag kung may mga palamangkutanon tuhoy diri. Ini ang gilayon nga masabat suno sa kay Gretel Figuidero nga amo ang CHO Health Education and Promotion Officer. Sa Talisay City, nagsugod man sa ilang campaign series para sa COVID-19 vaccine. Sa social media sites ini, nakasaad ang impormasyon nga nagasabat sa masami nga mga pamangkot angot sa COVID-19 vaccine. Sa number 4, masobra sa 3,000 ka mga health workers sa Bacolod ang pagabakunahan sa Sinovac vaccine nga natalana magaabot subong o kun buwas nga adlaw. Ginpahayag sang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon nga 1,642 ka health frontliners sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang pagabakunahan. Samtang 1,493 naman ang magagikan sa Riverside Medical Center. Inibangod ginakabig sila sa Department of Health nga Level 3 COVID-19 referral facilities sa pampubliko kag pribado nga sektor. Natalana sila nga pagabakunahan sa Domingo pero may ginahanda man ang Bacolod EOC nga quick substitution list sa mga mahimo dapatan sang bakuna sa tion nga hindi maubos o kung may sobra nga dose sa nag-abot nga bakuna. Inibangod may iban nga health workers nga nagpili sang iban nga brand sang bakuna kag indi luyag sang Sinovac. Suno kaya Sorongon, hindi man mandatory ang pagpabakuna, gani hindi sarang mapilit ang mga health workers. Samtang subong nga adlaw man, magaabot sa Pilipinas ang bakuna gikan sa AstraZeneca. Pero wala pa nalakip diri ang 650,000 ka dose nga damlag pag in order sang syudad sang Bacolod. Matapos ng hospitals, then makadto kita sa City Health Office nato ng mga healthcare workers. If may bilin, if may bilin. Naman kita. If may bilin, yes, amo na siya. Kaya kung wala, kung maubos na siya, then we wait for the next allocation of the national government. Sa number 3, kung tugutan man lang siya, handa magpabakuna sa Sinovac si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson.
Padayon ang iya nga paghaylo sa publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Mas maayo nga may bakuna suno sa iya sang sa mask lamang ang proteksyon kontra COVID-19. Sa Domingo, natala na ang pagbakuna sang Sinovac sa mga health workers sa Riverside Medical Center kag Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga mga ginakabig Level 3 COVID-19 Referral Hospital. Suno kay Lacson, kabahin man ini sang confidence building para sa bakuna. Sa bahin sa probinsya, maghihingyo si Lacson nga malakip man ang mga first level kag second level COVID-19 referral hospitals. Parayon ang pagpanghanda sa probinsya sa vaccine rollout kag sa Mursa na patigayunon ang simulation agud to masaksihan ini sang iban nga mga LGU. Ginplastar man ang Barangay Kapitolyo para sa vaccine rollout sa mga empleyado sang Kapitolyo. Ako personally, I'm already ready to even take Sinovac. Okay. It's better to have one because it's better to be vaccinated than just wearing face mask and face shield. There's more protection if we have ourselves vaccinated. But of course, after vaccination, we still maintain our minimum health standard. So we are better protected. Sa number 2, human rights lawyer ang ginbuno sang kagabi sang wala pa makilalaan nga persona sa syudad sang Iloilo. Base sa opisyal nga pahayag sa National Union of People's Lawyers, ginbuno sa iya ulo kag abaga si Attorney Angelo Carlo Guillen nga Assistant Vice President for Visayas sang ila grupo. Isa siya sa mga abogado nga nagbulig sa mga biktima sang Sagay 9 Massacre kag mga pamilya sang biktima sa ginakabig extrajudicial killing sa Isla sang Negros. Isa man siya sa mga nag-upod sa petition sa pagkwestiyon sang constitutionality sang Anti-Terrorism Act sa Korte Suprema. Nagpagwa man sang pahayag ang Integrated Bar of the Philippines ang opisyal nga pahayag nga nagakondenar sang ila ginakabig assassination attempt sa kay Guillen. Nagapanawagan ng NUPL kag IBP kaupod sa iban nga mga human rights group sang madasig nga hustisya sa ginhimo nga pagbuno sa iya. Kag sa numero 1 nga balita subong nga adlaw, wala sa may natabo nga abduction ining suno sa Bacolod PNP matapos maglapta sa kagabi ang sugilanon sa grupo sa mga negosyante nga may natabo nga abduction. Yaring report. Unod sa mga group chat sa mga negosyante sa kagabi, kami natabo nga abduction sa kilid sa Bacolod City Police Office sa Guasang Social Development Center kung SDC sa Bacolod. Ginkatuan sang Digicast Negros ang among lugar kainis ang aga. Wala sang taga SDC nga nagatubang pero siling sang nagabantay sa gate, wala sang abduction nga natabo kag kun ano man ang natabo sa kagabi, wala sa makahibalo kay sinilang siya nga aga naka-duty. Sunod sa mga residente malapit sa SDC, nakibot na lang sila sa kagabi, sa ginali na lang may mga nagdilag sanay sa dalan. Damo, may mga pila ka tao? Damo? Mga civil kami sa laot sila. Sa lang isa, sa lang ginalagas? Oo, kami sa talaga. Kaya kung nakapalagyo, kinalaot mo na sa amin na punta priso. Patag sang director sa Bacolod City Police Office nga si Colonel Manuel Placido, wala sang abduction nga natabo. Kung may nagkinagamo man gid sa guwasang SDC, inibangod nga napalagihuan sila sa duwa ka mga minor de edad nga ginakabig nga children in conflict with the law. Yung bata lang na nakatuwa sa CICM, nagkaroon ng pagkakataon kasi nabuksan yung pintuan, sila ba yan? So tumakas. Okay. Pero walang yung sinasabing Kidnapping. walang siya. Sunod sa DSSD Bacolod, ang duha ka mga minor de edad nga nakapalagyo sa pasilidad sang SDC ang may kaso angot sa illegal nga droga. Kag sa Good Vibes, kung sang una kilala ang Art District sa Bacolod bilang lugar nga mag-night out, karon kilala na gid ini nga art destination. Ato na bisitahon sa report ni Romeo Subaldo. Sangsan ubala ang ulihimo nga kanto sa Art District sa Bacolod. Kung malawig-lawig kamo nga wala makakanto diri, makibot kamo sa mga pagbag-o sa sulod. Yara sa gihapon ng buildings in vibrant colors, ang mga mural paintings, kag art installation, pero napuno na ang bilog nga district sa artworks, mga obra maestra mismo sang aton nga mga local artists.
natagi sa building nga si Bong Lopwe bangod sa pandemic katagaan sang panahon. Oras kagigayon ang mga local artist nga punon inisang ilang mga artworks. Suno sa kilala nga local artist ang Bacolod nga si Charlie Co. Halos kalabanan nga mga sculpture karon nga makit-andri sa may art district bunga sang pandemic. Most of the sculpture na makita mo sa Subong Day was done during the pandemic because there was a lot of time for us to do things. At the same time, during pandemic, ang artists never stopped creating. I think that's our support group na to. Ano tagla daw? In a way, we despite the pandemic, we are hindi mauntad ang creativity. Sa Tuanay, kilala ang lugar para pang night out pero karon mga kalan-an, kapihan, kag mga opisina ang ari diri. Kag may 5 na tanan ka mga art gallery. Bisa diin ka maglingi, may artwork. Tanan nga mga bagay nga makita mo sa palibot, may art. Ang mga balde nga ginhimo basurahan, may painting. Ang mga pulungkuan, kung himutaran mo ang detalye, piece of art man. Pati masitera, may art. Pati ang mga bola nga simento sa palibot nangin obra maestra na sa mga artists. Pagsunod mo sa garden sa Orange Gallery, pinsaron mo nga iara ka sa Wonderland kay amo siniyang imo makitaan. Ang mga contemporary wall art Instagrammable, gani suwak ini sa mga mahilig sa photography, sa art, mga mahilig magpa-picture kag mag-selfie. Pati ang mga nagakadto diri na namian sa pagbago sa natabo sa art district. Parehas na lamang sang sini nga mag-iloy nga naga-photoshoot. Kay wala na siya sila nga inumgid kag may ginamo. So bagay mga ano na lang isa ng destination nga ano art destination na gid siya, ma'am. Hindi ka mawadaan sa matahom nga background. May mga astronaut nga nagalutaw sa building, vintage cameras, vintage cars. Dugang pa nila pwe, 2004 gitukod ang ini nga building sa tinutuyo nga suportahan ang local artists sa Bacolod. Sa Subong nga napuno na ini sang artworks ug art galleries, literally matawag na gid ini nga art district sang Bacolod. Barb, nakibuti ko pagbalik ko sa art district, lain na siya nangunod niya. Kakadto ka na? Recently, Ming wala. Dugay na gito to kakato. Mga 1980 pati. Di dugay na ko wala kakato. More so, binga nagpandemic. Pero nakita kong pictures earlier, Oo. Katahong tuod. Do Lain ka na. ano gid sa mata. Kag ang mga ginakatuan sa una ba lang ang mga ilimnan, mga restaurant, nadula na nila sila tanan iban, lain na bago ng iban. Sa sulod, Barb, do, lain-lain na nga mga artworks ang makita mo. Nakibuti ko sa nakita ko nga, pa-amaze ka, kainit-init pa kagina sa aga. Nagalibot ko mo na lain na gid ang itsura, kag grabe ang talent sa mga local artists naton. Mga kilala ang mga artist. Kaiba na ko ng Barb, mga baguhan na sila. Do gin-open na siya for according sa kay Sir Charlie Co. Gin-open man nila para sa mga new artist. Da sila bali ma-explore, ma-expand sa ilang mga artworks. Do ginhatagan man sila sa higay yung domin nga makilala pag samtang nagasugod. Kag-according man sa kay Mr. Bong Lopwe, ever since gid man niya since start ang Art District 2004, ang main goal sang ina nga building is to help the local artists sa Bacolod. Kag now it's serving its purpose, the real sense of the word nga art district na siya. Bisitahon ko man amin. Kag amoy ato mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.